Sa balita sa sports, Utah Jazz daog batok sa Portland Trail Blazers sa NBA. Sa balita entertainment, Bella Padilla mas nangin bukas sa iya long-distance relationship, samtang sa balita espesyal, mga pamatasan nga sa Pinoy mo lang makitaan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Abril 10, 2021. Ang inyong news team, Aksyon Eden Aboso. Kag-action Boy Duran, sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang surface wind flow ang nag-apekto karon sa extreme northern Luzon, kag ang easterlies ang nag-apekto naman sa eastern section sang Pungsod. Ang bugos nga Visayas, Palawan, lakip na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro, maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan bangod sang easterlies kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtob kasarangan naman nga hangin gikan sa naminhan na sidlangan, padulong na sidlangan ang ma-eksperyensyahan sa bugos nga Visayas. Sa syudad sa Bacolod, ginapabot naman nga magatupa ang pag-ulan sa Domingo nga adlaw. Ang temperatura mo tiyagan sa 24 degrees Celsius, tubtob sa 32 degrees Celsius. Ang adlaw nagbutlak las 5:43 kaina, magatunod naman las 5:59 karon sa hapon. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Sige, good morning liwat sa aton nga mga ka-aksyon, especially ang naga-monitorya sa aton nga Facebook Live, no? Kay sa aton sining Aksyon Balita Morning Edition. Sige, Action Eden, dali lang kay nagakuan ko diyo. Hindi, kuya. Nagatrabaho pa ko diyo. Good morning, Danay. Danay. Trabaho man da. Good morning, Christine Feliciano. Kag kay Melvin Peñafiel. Good morning, Action Radio ko no. Donna Navarte Macario, good morning. Kay Maricel Jurisprudencia Sueta, good morning man. Of course, Ma'am Carol Montoya, good morning. Kuno kay Maninoy Boy. Maninoy Boy. Juan Negros back-to-back, good morning once again. This is RR Rehinio. Si RR na gali. Okay, sir, gali na. Ito ang balyan na ang panaog ng TV. Ang iyan ni programa sa Facebook. Negros back-to-back, amo na gali. Bongga no. Back-to-back ang sinong iya ka back-to-back Siya lang garo, pwede lang man na. Okay. Matalikod ka lang. Oo, back to back. Beth Tumangan, good morning man sa imo. Sakay Yudi Torts. Oh my agada. Torts. Nasir McKay, morning to all in the city of Smiles from Maryland, USA. Uy. Maryland, USA ni saya. Homa Lumena, may agaman. Sakay Teresa Linaha Kayaw, good morning. Kag kay Binong 70. Jocelyn Song Comedia, good morning. Adi Sibigan, sakay kumari ko Jean Buerom, kag pare ko Arlene Buerom, good morning man dira sa inyo, no? Sakay Rose Wenner, kag kay Yasikate Cardones, good morning. Oy, Mary Joy Camero, maing agaman dira sa imo, no? Arnel Pacheco, kay Dianton Diaz, Cebu ni siya garo ay, no? Good AM Action Boy og Eden Og Eden. Si Buda yun? Basi isa na. Di pwede sa Escalante lang. Hindi man. Brown out na? May brown out na? May schedule brown out subong? Dumayara. Dumayara, schedule brown out mo, no? Bebe. Karani, abangan nyo lang. Abangan. Kim Zaire Mignon, kay Velrico Naya, watching from Barangay Singkang Airport, Kalong-Kalong. Na-check to kitang balko yung bulo bariskad lang ako tanan. Tama na si RR sa Juan Negros back-to-back. Correct, very good. Guro baliskad lang, siya lang tanan. Sa mga nagapamangkot, may 6 a.m. to 4 p.m. kita nga power interruption today. Yes, area. Dira sa area sang reclamation area. Correct. Barangay 33, Bacolod City. Kabalo na muna dahil na affected reclamation area feeders. SM City Bacolod. Dira ayon. Dadladlaw may aras ang power interruption. Normal na yan sa bahulo. Michael John Season, great lang belated happy birthday kay Maninday Yoni Makilan. Oy, kilala ko niya sa ni Migo Kodan Makilan sa Bago City. Si Yoni Makilan, teacher man sa Ramon Torres. Mo. Okay. Ang banaya, teacher man. Wow. Si Ma'am Luisa Melos. Good morning, dira. Kag si Ma'am Romela, Yes, Teacher Romela, Revela, Tita Shell, and Romilo man.
Arevalo. Arevalo. Lain mamatian ko. Kami face Romela mask. Arevalo. Tito Shelo and Excel, good morning. Hindi ka nakabati, Mayo. Kaya ka face mask ka mo. Oo, gani. Standby sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagpanguna ng mga balita lokal, ipangabay ni Governor Eugenio Jose Lacson sa Regional Interagency Task Force nga ipaidalom sa General Community Quarantine ang probinsya sa Negros Occidental sa sulod sa 2 ka semana gikan sa Modified General Community Quarantine. Ini ang nakasugdan kanakita nga solusyon sa mga alkalde sa probinsya agud liwat mapaganagan ang COVID-19 nga ma-record sa Negros. Dunga pa ni Lacson, kung maaprubahan ang pagpaidalom sa probinsya sa GCQ, basihan sa gihapon ang Omnibus Guidelines sa ginpagwa kay ginapatuman sa National IATF ka magahatag sang 3 kadlaw nga notification sa pumuluyo antes ipatuman. Ginkasugtan man ng Lacson nga liwat magapadala sang appeal letter nga panugutan nga ibalik ang proseso sa pag-swab kag quarantine sa mga inbound passengers agud malikawan nga magdamo pang active cases sang COVID-19 sa probinsya. Sa pinakauli nga record, naglambot na sa 742 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ginaduso sa karon sa lokal nga gobyerno sa syudad sang Cadiz nga ipidalom sa General Community Quarantine ang lugar kasunod sa pagsaka sa kaso sang COVID-19 infections bangod sa ginapatihan pagsulod sang bag-o nga variant sang coronavirus. Sa datos nga ginpagwa tubtob Abril 8 ang syudad sang Cadiz ang may 638 ka kaso sang COVID-19 sa diin, 99 ang active cases kag 55 ang new cases. Nagwa man sa report sa syudad nga 50% sa bag-o nga kaso ang nahamtang sa densely populated area nga ginalakipan sa mga pigado kag marginalized sectors. Ang ginaduso sang lokal nga gobyerno sa syudad nasaad sa Resolution number 0020 series of 2021 nga pirmado ng Cadiz City Mayor Salvador Escalante Jr., Cadiz City IATF Co-Chairperson Maria Victoria Ibanez kag Cadiz City IATF Secretariat Lynn Regodos. Wala sa may na-record nga bago nga variant sa coronavirus sa Western Visayas. Inang pagklaro ni Department of Health Region 6 Director Dr. Mary Jane Juanico kasunod sa ginakabalakan sa karon nga marasing nga pagsaka sa COVID-19. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Juanico nga ang mas halog nga gihos ang tao among ginalantaw nga rason kung nga madasig ang pagsaka sang kaso. Nagapilar si Juanico sa kada opisyal sa mga lokalidad nga istrikto ang pag-implementar sa mga tikang kag kooperasyon naman ang pusang publiko sa pagtuman sang health protocols. So far, wala man sa may na-detect pa nga new variant there is sa Region 6 as per record nga nagasulod sa aton nga mga datos from the Epidemiology Bureau and even halit sa Philippine Genome Center. May mga ginapadala kita mga regular samples coming from Teresita Alandoni, especially if may detect nila hindi nga nagsulod sa criteria no nga inugpadala nga sample. So now, 0% malaki sa mga variants ng COVID-19. Si Department of Health Region 6 Director Dr. Mary Jane Juanico. Naduga nga naman sang 108 kabago nga kaso sang COVID-19 ng Negros Occidental nga ginalakipan sang 107 ka local cases kag isa ka LSI. Ginsundan ini sang Antique nga may 62 ka local cases, syudad sa Bacolod nga may 32 ka local cases, syudad sang Iloilo nga may 30 ka local cases, Iloilo Province nga may 24 ka local cases kag isa ka ROF, Aklan nga may 14 ka local cases kag Capiz nga may 4 ka local cases. Naglabot sa 29,152 ang kabilugan nga kaso sang COVID-19 matapos nadugaan sa 275 ka bag-o nga infection. Nadugaan naman sa 96 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 25,774 kag duhang bag-o napatay nga nagdala sa kabilugan nga 803. Nagapilar naman si Governor Bong Lacson sa kooperasyon sa mga Negrosanon pagi sa pagsunod sa mga health protocols sa karon nga liwat na record ang pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa probinsya. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag sa gobernador nga ang ginpirmahan sini nga executive order nga naga-implementar sang curfew hours nga umpisa sa alas 8 o kung umpisa ini sa alas 8 ng gabi. Ang isa lamang kadisiplina sa tao kag wala sang mabugat nga penalidad. Patag ni Lacson, sino man nga manakpan pagdalon sa estasyon sang pulis kag didto pa ligaron sang gabi apang ipaidalon sa community service agud hindi na masulit.
Palayag ni Lacson, exempted sa curfew ang mga essential workers kag kinanglan lamang nga magpakita sang ID o kung dokumento bilang pamatuod sa sayo sa trabaho pareho sa mga yara sa call centers. Sa piyat kabahin gipanumdum sang gobernador ang matag-iya sa mga resorts nga iobserba ang health protocols kagatagan sang prioridad ang safety sang tao ikumparar sa ilas ni maganansya. Sa iban pa nga balita lokal, nagpasar naman sa resolusyon ng Konseho sa Barangay Mansilingan sa siyudad sa Bacolod nga nagahingi sa sangguniang panlungsod nga magpasar sang ordinansa nga nagamando sa temporaryo nga pagsira sang dalanon sa Banga Adela sa among nga barangay bangod sang ginaligar madamo nga biolasyon sa minimum health protocols. So nagay punong Barangay Kapitan Rodolfo Pico sa obserbasyon sang barangay kag sa report sang Barangay COVID-19 Task Force sa tion nga wala may nagabantay sa merkado sa Banga Adela, madamo sa gihapon ang nagalapas sa mga pagsunundan sang gobyerno, ilabi na ang pagsuksok sang face mask. Plano sang barangay nga pasirad ang temporaryong dalanon agud magkapahamtang sa mga tanod kag maid-id ang pagbantay. Sa paglaragway ni Pico, mayara sa mga nagabaligya sa merkado nga wala nagasuksok sang face mask kag kun kaisa nagatinumpok ang mga nagapamakal. Nagapati naman si Bacolod City Vice Mayor Sid Familiaran, chairman ng local IATF, nga isa kadakong abulig para sa monitoring kag assessment sa syudad ang ginahimo sang Emergency Operations Center nga surveillance testing. Sunod kay Familiaran, ini nga inisyatibo sang EOC ang nagatuyo nga makadihon sang konkreto nga basihan ng syudad kung anugid ang aktual nga sitwasyon sa pila ka mga sektor nga mayara sang mataas nga kaso sang COVID-19, ilabi na sa mga individual nga posible nangin asymptomatic. Sa piyak nga bahin, nagapati man ang Vice Alcalde nga kung may pagbago sa regulasyon ginapatuman sa syudad pareho sang ginaduso sa mga opisyales sa probinsya sang Negros Occidental, ina ang dapat nga mag-aagi sa nagakaigo nga proseso o kon konsultasyon. Ang surveillance testing, very important na siya. Only that na ang DOH ng circular na nagwa lately because of kwan siguro, deplete na ang resources, symptom-based sila. Bilang ang wala symptoms, home quarantine ka lang da, anong close contact la, until nga mag-manifest ka siyang symptoms, what the time swab ikaw. Ang kabahin sa pahayag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Sa katapusan nga balita lokal, nagpositibo naman sa drug test si Christian Tulot alias Dondon, suspetsado sa pagpatay ng 4 ka persona sa Gardenville Subdivision, Barangay Tangub, Siyudad sang Bacolod. Sunod Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station 8, nagakurog-kurog si Tulot, indikasyon nga matamat naga-withdraw ang droga sa iya sininga lawas. Sunod kay Puerto, nagpangawi pa siya sang droga sa kapulisan sa pagpati nga mabalik sa normal ang iya sitwasyon kung makagamit sang droga. Sunod kay Puerto, nagapamatuod lang, ngayara siya sa impluensya sang droga sa matabo ang pagpamatay niya sa iya sininga pamilya nga nombre kag Espinosa. Ang lain-lain nga palayag ni Tulot, ang dala sang droga matapos iya ginako nga nagagamit siya sang shabu, ini man ang rason kon nga agin pasakaan siya sang kaso sa illegal possession of prohibited drugs, pangod sa pagka-recover sang 5 ka elongated plastic sachets nga nasuspect sang shabu, matapos nadagpan sa Barangay Bunga, Banwa, sang Don Salvador Benedicto. Manufacturers ng AstraZeneca nagpromisa nga solusyonan ang side effects ng ilang bakuna. Samtang Duterte, may 3 ka kandidato nga ginapilian para sa pagka-presidente. Ang detalye sa aton Balita Nacional sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, nakaibalo ka pa ba lang sa sini nga panahon man, importante kayong lawas, agud malikawan ang mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari ang Sunthorn Plus Gold. Ang Sunthorn Plus Gold mas ginpa-improve kag mas epektibo na mga ka-aksyon, bagon mayara ini sang extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic, kag spirulina ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol, kag iban pa. Sunthorn Plus Gold, mabakal ini sa mga butika. Kag sa aton naman nga mga ka-aksyon sa aton kape bala, ang Dr. Fritz. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapya na. Ikaw na ang ginapamati, ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom ka
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakulod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakulod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod nga mensahe wala sang hinadang pilihan padayon aksyon radyo pagkulong nun kag negros anon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bakolon man sa gihapon Madayon aksyon radyo Bakolon sa luto sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa Okay, good morning luwat mga kaaksyon, kagdira kay Jacqueline Del Mundo Makawile from Barangay Tampalon, Cabancalan City. Malaga, di kayo nagtampaon, no? Nagtampalon siya, no? Anong tampalon? Tampa, tapos tumalon. Ay, grabe. Siya, tapos Tumalon. Oo. Gintampa tama. siya, tapos tumalon. Amo na. Witty. Witty. Witty siya, tapos ako tanga kay wala ko ginoon. Abi ko anay tampa siya, tapos nakatulon siya. Amo na, lain pag ginaimo, brutal pag ginaimo yan. Ako ginpaano ko lang sa ginpatakas ko lang sa ganaimo yan, do patsyon mo yan. Roy Duremdes! Oy, migo Roy! Kumusta ka dira? Roy Duremdes sa mga taga-Bago niya, mga amigo ko ni sa Bago, no? No, ikaw pa ya, basta taga-bago, Yes. imo na iya. Kay Ma'am Vanessa Mayo, good afternoon dira sa imo kay hapon dito sa Minnesota, Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Nan. Arnel Pacheco sa Himamaylan. Good morning. Pilton Yes. Lipura sa Pasay City. Sa Patria naman village watching is Di Anton Diaz. Yes. Sige, action Eden. Good morning, Danay sa akon, Auntie Mimi Martinez, hambal niya. Nose bleeding ko no, nosebleed listening ko no hambal niya. From Tampa, Florida, Tita Mimi Martinez and of course, Yan ang Uncle nosebleed daw. Victor. Tikay, Ilonggo? dito siya yung nagdako daan. Nat Ilonggo, tani sa kansin di maya. Yes. Sige lang Gamay lang ko no. Gamay lang Sige lang matunan. Balos-balos lang na kay kung kita mag-English ganus kung sila mag-English ganus bleed man ta. Correct. Oo, balas-balas lang na. And of course, watching Subong. Si former provincial director sang NOCPO, Sir Rodolfo Castil. Hello. Sir Castel, kumusta ka na? Di na sa subong? Siya sa anti-kidnapping na siya. Si RD Castil, ara na siya sa anti-kidnapping, Subong. So, kung may mag-kidnap sa akon, siya ko naman negotiate. Okay. Hambal niya. Former provincial director sang NOCPO, Sir Rodolfo Castil. Good morning. Yes. Watching live. Kung diin man siya subong na lupalop ng mundo. Ng mundo. Sige. Good morning, sir. Sa kay Noe Jeronimo, watching from Purok Buli. Purok Buli. Mayo lang do ka-smooth sang pag ano. Section 2 rin papasama mo ni Baldagin. Baldagin. Wala man mimilain Barangay Vito Sagay. Ay kaya sa bagay kuan na sa nang malumaanay na sa magpagpronounce. So sakto na magbasa sa Purok Buli man na siya si Action Dorel. Kaya to gani ang halabira gani. Halavira. Gani no? Damo na sa ito di siya mano di. Honhon Vasquez Castro.
listening. Kaga ginatama yun si Gabriel. Dali na lang iya birthday. 6 years old na siya. Kagayan yan. Dali lang birthday gali ni Gabriel, no? Jacob Pabalate, watching from Central Dakongkogon, Cabancalan City. Sige, kumare. Sige, alam na danay. Judy Ann Montes, watching from Barangay Prosperidad. Barangay Prosperidad, San Carlos City, no? Yes. Christine Menias Villalobos, kag kay Bia Jonathan, Atia Kim Iriman, puro taga Energy Fans Club. Pinky Teruel, ma'am, good morning dara sa imo, still watching from Barangay Villamonte. Kag kay Ma'am Alegria Magtang Portal, good morning sa ilang principal. Michael Saison, Terry Simpron Yong, Kafeta, ay thank you gid. Sa kay Gemma Bilyasa, watching from Jeddah, Saudi Arabia. Tamiyaw lang ang bana niya, Sir Jomari Ortiz, kag pamilya Bilyasa dala sa Pandanon, Silos. USA. Pandanon Silos, Pandanon Murcia. Silos. Ma'am Lily King sa London, good morning dira. Ems Aboso, gali Thank you for Ay, sending Ems. 50 stars, Ems. Ems, thank you kita. Charge mo Sa naman sa- 50 stars, si Charge na kay actually din. Kalain. Tony Dag Pandan. Yes. Basta. Oh, may ano to pala later. Kamaan May na sport. magkwan ha kay Ay, may sports later. ay paghalong gid ha, paghalong ha kay sa ilog to bla sa Bulangan to. Sa Kamangkalan pa Sa Kabankalan yan eh. No, maghalong attorney ha. Galing kasi attorney, kuha niya fighter niya. Fighter niya. sa Bahala attorney kayo niya. dyan. Marlene Dilar Olvido Sikihor, good morning man from Firmville, Pahanokoy. Gimo Clarito, good morning. Warlito Malayang Jr., Cairo, arena si Ma'am Romela. Teacher mo, Romela Revelo, good morning. Oy, pasiraman tong bantayan, ha? Napasira na. Napasira na Kasi nga ano pa ito napasira, ang bantayan. Oo. Dason, ang ospital dira, hindi ba lang Oo, wais na stop man sila. until April 18. Oo, ang ilang nga munisipyo, work from home man. Work from home sang, mabalik sila sa 12, pero sang Oo. 8, na tikay 9Y man opisina mo. Oo, nag-disinfect so sang 8, sila, tapos- work from home sila. Oo, grabe. Damo to kaso man. Nakita ko do damo mang kaso. Mimi Martinez. Amo na si Auntie Mimi. Amo na si Auntie mo gali. Yes. Ernie Odasco Lidas. Ate, sige standby na. Iban karon naman ha. Standby sa mga balita nasyonal. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Action Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:25.
Sa mga balita nasyonal, nagpromisa ang British-Swedish drug maker nga AstraZeneca nga ginatrabaho sini ang kooperasyon sa Food and Drug Administration o kung sa kooperasyon man sa Food and Drug Administration agud masolusyonan ang side effects ng ilang bakuna o kung bakuna. Una diri temporaryo ginpauntat sa Pilipinas ang pagbakuna sang AstraZeneca vaccine sa mga tawo nga wala pa sang 60 anyos kasunod sang rekomendasyon sang FDA bangod sa report sang rare blood clots nga may manubo nga platelet count sa pila ka nagbaton sa bakuna sa iban nga pungsod. Nagwa nga may 86 ka blood clotting cases sa 25 milyones ka tawo sa Europa nga nagbaton sang AstraZeneca vaccine nga ang side effect ginakawig bilang very rare kag na-record sa mga babae nga wala pa nakalambot sa 60 anyos ang edad. Ginaduso naman sang Octa Research Group nga magpatuman sang duha ka semana nga modified enhanced community quarantine sa NCR Plus bubble agad ma-sustain ang epekto sang ECQ sa lugar nga hindi naliwat mapalawig. Sunod kay Professor Ranjit Rai, hindi pa ideal ang COVID-19 situation sa NCR Plus bubble. Rason nga mas maayo hindi gilayon paghalugan ang restrictions. Dugang pa ni Rai nagapabilin pa sa above 1 ang reproduction numbers ng coronavirus sa nagakahulugan nga ang COVID-19 case ang mahimo makalaton sang masobra sa isa ka persona kag ginakabig naman nga very high ang average numbers ng bag-o nga mga kaso sa kada adlaw. Ginpahayag naman ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga 3 ka mga politiko ang pagpilian ni Presidente Rodrigo Duterte nga magabulos sa iya sa 2022 presidential elections kung hindi magapapili ang bata niya nga si Davao Mayor Sara Duterte kag Senator Christopher Lawrence Bongo. Kalakip sa mga pagpilian sang presidente amusan dahil Senator Manny Pacquiao, Manila Mayor Isko Moreno kag anay Senator Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Apang sa ulihi, ginakonsidera sa gapon sang presidente kung sino sa mga namensyunar ang mas may dako nga tsansa nga magdaog. Dako nga bagay suno kay Roque ang paghimuon nga pag-endorso sang presidente bangod nga pabilin sa gapon nga mataas ang iyas ni approval rating sa publiko. Ginpahayag pa ni Roque nga may makinarya sang gobyerno nga magamit sang kandidato nga mapilian sini. Dismayado naman ang mga senador bangod sa desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga parubuan ang taripa sa mga imported nga produkto sang baboy sa sulod sang isa ka tuig. Sunod kay Senate President Vicente Soto III, ginbatasan na lang kuntani ang minimum access volume para sa imported pork products sa baylo nga ginpanubo ang taripa. Para naman kay Senator Cynthia Villar, Chairman sa Senate Committee on Agriculture, nga bangod sa ginhimo sa Malacanang, daw kaangay lamang nga ginpatay sini ang lokal nga industriya. Ginpahayag naman ni Senator Kiko Pangilinan nga bilyones pesos nga balor ang madula sa gobyerno bangod sa pagpanubo sang taripa sa pork importation. Nakiksapo naman si U.S. Secretary of State Anthony Blinken sa iya Filipino counterpart nga si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. para talakayon ang deployment sang military vessels ng China sa South China Sea. Sa isa ka tweet, ginpahayag ni Blinken nga may substantive conversation siya sa kay Locsin nga nagpromisa nga mag-file sang diplomatic protest tubtob nga maghalin ang Chinese ships sa Julian Felipe Reef. Nagwa ang tweet ni Blinken isa kadlaw matapos ginpahayag ni US State Department spokesperson Ned Price nga nagaupo ng US sa Pilipinas sa panindugan sinibatok sa maritime militia sang China sa South China Sea. Sa katapusan nga balita national, ginpahayag naman ni Muntinlupa Representative Rufy Viazon ang dapat mag-file ang gobyerno sa Pilipinas ng diplomatic protest kag pasabto ng China angon sa ginaligar harassment sa television crew sa West Philippine Sea. Sunod kay Viazon, Vice Chairman sa House Committee on National Defense, ginpakamlaot sini ang insidente kag ginlaragway nga unacceptable. Una diri ginlagas ang isa ka Pinoy vessel sakay ang television crew sa Chinese vessel samtang nagapanakayon padulong sa Ayungan Shoal nga 105 nautical miles gikan sa Palawan. Ang mga balita international, sports, balita showbiz, kag iban pa sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag para sa mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig,
Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat ngiratubang sang pungsod Pilipinas. Sige, Action Eden, dra ka na kay Kuano. Diding Alojamiento. Sa Antipolo, USA. Rizal. Oh, US. Pontevedra, galin sila yan. Pontevedra. Hindi galin sa Antipolo, to sa Hindi na to man, Rizal. ano to? Diding ano to? Alojamiento. Ikaw daw, Bidanay, ba? Yun ang Von punta mo. Ryan de la Cruz sa Homes Royal Subdivision, Bacolod Homes Royal Subdivision, Dina Malabago. Ara nakita mo na? Yes. Sige, kawanay ha. Mahalabea Custodio Chavez, good morning man. Of course, Auntie Mimi Martinez, thank you so much for sending 145 stars. Bongga, ka very galiante. A very, I don't know how to say it in English. Just thank you very much for sending 145 stars from Tampa, Florida. Of course, Erwin DB Gonzalez, good morning, ka-monitor sa Maaw. Eleanor Guro, from Hong Kong naman iya. Carmelo Lim, Action Boy, Ako muna, Kwan. Batang Kanto, Rizal, Bago City. Ako na. Ilamin niya. Batang Kanto? Ako ng Batang Kanto. Siya ba? Ako na mo mga Batang Garas na sila Si mo. Carmelo Lim. Ikaw yung Batang Kanto kaya. Sila yung nakakalye Garas na sila yan. Bungga, no? Gabi may mga ano, kamusang una, no? Oo, sadya na sa una sa amon niya. Oo. Mga amigo, tanada sa bago na. Yes. Sige, sending ka na to. Sa Kay Ray Carmelo. Paduano, sa Taguig, Manila, good morning. Mario Bacauco Erad, good morning. From, good morning kay Cedric Aram, dira sa La Carlota City. Kita mo Kay Nonoy. Wala gid sila sa mga pinsaran nga. Sa Barangay Mailom, Bago City. Marilaw Kahilig. Si Ma'am Van kuno kanat send sang star kay ang syunga nga tindera. Ano ka lain? Nagsala naman siya. Sige lang, Ma'am Van. Nabasahan ko kitang word yung gamit, siya ba? Richel Joy Torreno from Torreno Resort. Di nga ni Torreno Resort? Sa may DSB. DSB. Yes. Correct. Nakakanto na to. Yes! Ano kantuan ta? Dito ka ba na nagkiki? Ay, Black? Dito ka to. Dumduman ko Dito to pala may palumbahan ay kaon pulburon. Tingala na mo na siya doon. Dulang pulburon. Ato kayo sa higad. Yung kaon pulburon. Dito ko to nakita. Galing nga nag-swimsuit ka to nga ang tanan to nga mga guest dance binalikid. Ay, akalain. Soy, upon na namon. Alakalain. Amo na. Wala ko to kalali. Paglabay mo, ang tanan to, yan ang binalikid. Tanan dito talaga tinulok. Upon na namon. Bisan wala ko to sa liga. Way ka ng ligo, nag-swimsuit ka lang. Kaya nagsyada. Nagsyada. Natalaka ba? Dumduman ko nagali. Myla Diquito. Good morning, man. Mary Joy Fuentebella. Greet niya lang si Jonathan, nag-monitor. Mario Bacauco Irad. Mary Ann Salvacion. Mimi Martinez ang nag-send 145 stars. Yes, thank you, si ma. Auntie. Si Auntie mo, thank you. Jimmy Yong. Good morning, man. Galante kuno hambal ni Ems. Tiny witch ni siya kuno ya? Oo. Which, ito, amo na to ganay nila nga mag-utod. Okay. Ate, sige, standby na sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:34.
Sa detalye na sa Balita International, nagtaliwa na sa edad nga 99 ang bana ni Queen Elizabeth nga si Prince Philip nga mong British royal family sang kapin 7 na kadekada. Ang Duke sang Edinburgh ang nakaupod sang reyna sa iya pagpangalagad sa sulod na sang 69 katuig nga among pinakalawig sa British history. Ang prinsipe nagtaliwan nga si Prince Philip sa Windsor Castle. Naibaluan si Philip ay sa ka-Greek prince antes ginpangasawa ni Elizabeth sa tong 1947. Ginapanghiwala naman sa Department of Agriculture nga ila ginapatay ang local hog raisers pagi sa pagpabarato sang taripa sa mga import nga baboy kapag tala na sang suggested retail price. Suno kay DA spokesperson Noel Retes, paagi nila ini agud mapanubo ang presyo ng baboy sa merkado kamabuligan ang mga bumalakal ilabi na sini nga panahon sang pandemya. Doa man Reyes, wala man sa konkreto na solusyon ang local hog industry para malagas ang 3 milyones nga populasyon sang baboy nga napatay bangod sang African swine fever. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 48 pesos and 53 centavos, Singapore dollar 36 pesos and 17 centavos, kag Hong Kong dollar 6 pesos and 24 centavos. Sa ato naman nga Balita Entertainment, mas nanginbukas ang aktres nga si Bella Padilla sa iya relasyon sa iya sini nga boyfriend nga si Norman Benbay nga taga Switzerland. Ginbulgar ni Revilla ang kapin isa na katuig nga long distance relationship na sila sang iya nga nobyo apang wala man nakabatsyag sang tuman kahidlaw bangod man sa teknolohiya suwong nga panahon. Suno kay Revilla, hindi sila ang typical nga couple, rason kun nga nag-work sa ila ang LDR. Suno kay Padilla, naga-work ang low-key relationship, bangod mas seryoso kag wala inaistoryahan sa social media. Sa balita sa patag sang sports, daog naman ang Utah Jazz batay sa Portland Trail Blazers sa score nga 120-203 sa hambang sa Salt Lake City. Si Donovan Mitchell ang mayara sang 37 puntos samtang si Rudy Gobert ang may 18 puntos kag 20 ka rebounds. Pila pa ka Jazz players nga si Joe Ingles nga may 13 puntos, Mike Conley kag Nojan Bogdanovic nga may 21 kag George Niang nga may 10 points. Pangunahan naman ni Damian Libertad ang Portland sa score nga 23 kag CJ McCollum ang may 19 puntos. Balita Espesyal! Happy Saturday sa aton sini mga ka-aksyon! Yes! Good Happy morning Saturday! sa aton sini nga mga listeners over sa Transistor Radio. Good morning, Danay! Gupangita man sa inyong shoutout yun. Hindi, kay Ay, hindi gali. may manawag sa akong emergency, tila nga lang eh. Ate, sige. Shoutout ko na rin Boyas, dira sa may Hacienda Pilar, sa kay M&M Farm sa ila ni Mary Ann Talorong, Dalerna Regan, kag tanan nga family member, advance happy birthday lang da gali kay Tita Gili Pasco. Alright. Thank you so much, of course. Kagawad Monica Prudente and Ma'am Mercy dira sa barangay Nanunga sa Hinigaran. Estralia family dira man sa Binalbagan, of course. Kay Tito Fred, kag kay Tita Nancy, kag kay Tito Joel and Tita Telma dira sa Isla Verde sa Himamaylan. And of course, tanan nga taga Purok Paghidait, Barangay Tangob. Salamat sa pagpamati, Tita Kakak, Tita Magi, kag sa tanan dira. Ano? Anong nasa out medyo pare? Sige go. Apa taliwat? La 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 la. Sige, okay. Good. Sa atin sini-action boy nga balita espesyal. Pero hindi ka karong magpalibog sa imong breakfast, ha? Hindi ka usually after hindi ka pa bakal ka breakfast no? Hindi ka magpalibog kay mapadulong di si Manila mo Alma. Wow! Perfect. Shout out gali Danay, watching live man from CDO kay Guy and of course Tita Annalyn dira. Good morning. Thank you for watching. Sa atin sinitanay nga balita espesyal. Sige. Aha. Lat-lataw lang ni Karona. Magpangita pa sa humrog dulong. Kung ano, suga. Punta suga, di hindi ako no? Kaya palo, basta mapadulong sa kanong pamaw para hindi ka na kuno ma-bother pa.
para hindi ka na maglibog pa. Hindi na ako magutman. Kita ako magutman. Kung gating baliw ko mo. Oo. Thank you so Danilo much. Cordon, dira sa may... Arin sila hindi Danilo sa Kwan. Sa MCC Cebu bala, MCC Cebu. Oo. Ti para kwadto sila kuno subong sa Malaysia. Wow. Chief Engineer, pa Malaysia sila kay ano ni sa kuan na barko nimo Chief Engineer Danilo Cordon. O Chief Engineer sa gali. Manino, good morning. Kadasig na yun, may manino. Sige. Dumakulbaan mo lang iba nagpakilala sa ako, no? Mas si Manino yun. Sige, anong balita espesyal to Mga pamatasan action boys sa mga Pinoy. Kasi nga sa Pinoy mo lang, ma-experience, makita. Ang bali tita mo Mimi translate. I'm very, Ang ilong mo, Karoon na lang. ilong mo. ako na ganito na, burgo ko Kadugo. Dugo ang ilong ko, pating mata ko. Na. Ang previous dito, Action Boy, ang amon to ni Action Dale, ano tanang mga gakaon nga kinamot, mga apo and opo. Okay. Oo. Mga Action Boy, mga gigagamit. Pang Pinoy ginaya. Pinoy ginaya, gagamit bato para ilugod. Ay, oo. Oo, nabtan ko pa na iya. Abta man na namon. Subong mga kuha na subong, may mga lufa. Iwaw, social. May mga lufa na subong. Social nga, kuha man kalubay mo lang ang pamala. Amo na? Ay, hindi bla mo na siya. Ay, butaw. Si Mami M, sabi kay kabalo na guro. Wala siya ka pang lugod. Basta, kaya kaputi mo na siya. Oo. Ang... So, anong indication mo? Anong gina-implicate mo? Nga, nagapanglugod kaya eh. Ako man. Nalindula go work ang lugod. Ate Dira, Action Boy, I know sa all throughout your 72 years of existence, there is kalibutan. May tanta ka subong kay... may naghangkat sa imo nga mag-pronounce Pasko Paksiw. Oo. Pasko Paksiw. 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 Kag ang nakakapagbabagabag. Nakakapagbagabagab. Ay, nunak man. Nakakapagbagabagab. Nakakapagbabagabag. Babagabag. Babagabag. Sige, Aliwat. nakakapagbabagabagab. Tang twister, no? Nabuhay mo dila. Nakakapagbabagabag. Palaba-laba dila na, how? Oo, para hindi wala gatangle dang imo dila mag-pronounce. Nakakapagbabagabag. Nunak man. Bay na naman ang baba. Hindi ba nagkachindi Liwat last na lang. Hindi tayo mag-continue. Balita special. Hindi mo na. Wala, may pabla sa oras. Nakapagbabagab. Nakakapagbabagabag. Nakakapagbabagab. Nakakapagbabagabag. Dali na pa kawian mo ko diyaw. Liwat wala, last na lang. Nakakapagbabagabag. Daso na lang. Ano pagid? Siopaw, siomay, suman. Sulit-sulit tabi. Siopay, suman, suhaw. Siopay man! Siopaw. Siopaw, suman, suhay. Ano man siopaw, sumay, suman? Siopaw, siomay, suman. Siopaw, suman, suhay. Pagkaon na lang Pagkaon, Pagkaon. Siopaw, siomay, suhaw. Ano na? Siopay, ano ka lang? Siopaw, siomay, suman. Sige. Siopaw, siomay, suman. Dahil, no? Ganuluwa. Gakaya ko man niya. Hindi kayo nalatiparan ko. Bladong ba siya? Hindi ko panuhan mo. Hindi ko pakahuyan mo ko subong agam. Galuluwa ako kadlaw. Hindi panuhan mo. Hindi ko pakahuyan mo ko subong agam. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Siopaw, siomay, suman. Kaya pala kaon si mo na. Nakakapagbabagabag. Nakakapagbagabaga. Ano? Nakakapagbabagabag. Ano? Baba? Gabag. Nakapapag. Ano? Nakakauluya. Isakitan dyan ba? Hindi man ko na. May naman na ginama. May man na kuhaan grade sa ako. Nasiga na kay cute ko si mo na. Gusto yun na cute siya. Sakto na na. Gusto yun na. Last na lang. Kauluya gani. Nakakapagbabagabag. Nakakapagbagabagag. Hindi ko kakwa. Hindi tingala ko. Sagad mo ko na sa una. Sa una pa tayo, siyempre. 72 ka na ba na? Ano ka man yun? Kasagad mo ko na sa una. Subong do. Hindi kay subong do kakwan. Sige lang. Hindi na lang Okay na na. Laton mo hindi na magbalibad mo yan. Ang among na niya. Nakakapagbabagabag. Hindi ka kabalo Nakakapagbabagabag.
Royal ruler. Sige, last na lang na. Ang Monica na yan. Minika ni Monico, makina nga minika ni Monica. Minika Nicole. Bayda si Monico. Basta, Hindi na ko kuhan mayo. Sige, go balita ang next action boy. Christmas lang ang the only day nga madumduman mo nga bisitahon ang imo sini mga maninoy, imo mga maninay. Siyempre, given na iya. Nga, siyempre, bisitahon mo sila kung Christmas. Pero ako, lain ko sa tanan niya nga mga godchildren, ha? Every day, ginag-greet ko lang ako, ang mga maninoy. Lieutenant Colonel Romeo Vargas, good morning. Kapamatiin niya siya. And Lieutenant Colonel Lowell Garinganao, thank you so much. May paaman pa ba? Ang diri sa Pilipinas, action boy, di ba, ang traffic lights, green, yellow, red. The red means stop, green means go. Sa Pilipinas, ang yellow means go faster. Go faster nga, go. Gagaw tayo red na. Di ba, no? Sa iba niya, preparar ka pino na. Paano warning na siya mo? Prino ka na. Iba niya pag-ilo, gagaw. Only in the Philippines. Ang namin pa na gani ka, muna kayong agaw. Ang lain sinadang, may ibang kita nga traffic lights. Siya green, yellow lang, ang red lang. Oo, amo na action boy. Amo na likaduhan ko, gid. Oo. Sa Tundra, sa city, panawagan sa inyo. Oo, may mga traffic lights kita, nga green kag red lang. Oo. Delikado. Mayo gani, subong kay may timer sa kilid bala. Ay, lang kung may timer. Oo. Okay lang kung may timer. Kaya mas namin pag ang timer, kaya ma-estimate mo gid yung ano mo. Ang hindi, ang budlay gid, ay nang wala sang warning. Oo. Red siya, gulpi lang green siya, gulpi lang ma-red siya. Kaya ako gani action boy, gusto ko ginamatistingan, di ba, ano ko be, drive ko be. Mag-stop para sa pundo, sa tunga, bala, ay, stop dito, tingnan pundo. Joke lang. Panahon ka, di ka pag-sandwich. So, kabudlay pa nga daan sa mga motorista, iba niya prepara na yan mo. Pag green gidya, sirit na yan tayo. Sirit na yan. Dawa yan eh. Ako ga, kuwan pa ko na yan, dampa ko na yan, kaya basi may gahingagaw ka. Oo na. Kay linit, bala pituhan sang likod mo. Nga, biyaga tanga ka da nga, ano ni sa'yo nga green na. Pero tanawon mo, kung ikaw tanawon mo na, especially ining mga areas, bala nga wala sang warning. Ubisa may warning pa. Oo. Kaya may gahingagaw mo. Oo. So, para, due time mo lang nga sinigundo sa pila, 2 seconds, di pila ka segundo lang isa lang ka segundo lang, guro mahulat ka lang daw, wala lang blasa may nagahingagaw. Oo. Sang saya mag-call ka man imo, ikaw matyagan mo daw, dahil mo man sang... Sinong bagay ka mo dadayon ni Duwati, wrong na siya. Pero ang mga ginayang, yellow on a traffic light means go faster. Next, reduction boy, nag-apply giting hambal ni Auntie Mimio. You say, nga ang imo nga ilong nagadugo kung may ara ka sang mabatian, kung may babasa ka nga English. Okay. Especially mga hindi bala common ng mga words yung bala action boy. Mga synonyms ang word nga nabalaan mo. Kaya mo nakisaman baka nosebleed ko. Kaya may ano to nga kuan nga kung syempre kung hindi ka kay chindis ang English pala nila or may naistorya ka da nga naga-English, ay wait lang kay duga gadugo ang ilong ko. Nosebleed. Yes. Ang next action boy, ang duhalos ya kalabanan sa sa mga Pinoy, kauyon kag nagakaon gid sang balot. Balot, correct. Balot. Kung maglibod ko balot amo na panglibod ko kay para do hindi ang kamiyara gid kanta, hindi bala may kanta ginaya. Ano? Balot Pinoy. Abi ko. Balotin mo ako nang hiwagan. Kay Sharon ko nito. Kay Sharon nagali. Abi ko mo na siya. Abi ko kay Jo Marina. Hindi, actually, inang kanta ni Sharon na, gin-create na siya. Kaya balo ka si Sharon, permit na siya sa mga kanta, sa mga tipon-tipon mo, mga parties. Yes, siya ginang sa una, start. So, sa mga parties, permit sa kanta, sa muna. So, kung mga nag-end na gani, kantahon na dayon, para nga, amo na ang signal, nga pwede na. Pwede na kamo kapamutos. Gina pa namin, yan lang, no? Balutin mo ko nang hiwaga ng iyong pagmamahal. Sharon Cunita na yan. Ang Jo Maria ka version. Balotin mo! Balotin mo ako. Jo Maria ka version na yan. Balo, gagakay-kiyay pa na yan. Ang kamot ka ba mo? Jams! Balotin mo ako na perfect. Ay, bongga!
Suludan sa With bag. one na yan. With action. Amo ginawa na niya ako kay Jo Marie mo. Sige. Ang next direction boy, ang pag... So, kami batasan kaya mga Pinoy nga mga balot? Oo. Hindi, magkaon balot na dayan, di mo... Kagmang balot pag Kagmang balot pag Oo. yun. Amo to yung palang pamangkot mo. Wala kayo na mangkot kung nadala na di siya. Pero nadala yan sa Pinoy only na yan. Ara na siya, ang pamotos. Yes. Kung Tiga usually action boy, kung dito ka sa gwa bala, makita mo man bala. Ha? Maybe. No, it's okay. I have that at home. Chuchu and all. No, okay. I'm okay. Ay, ba That's fine eh. May lechon da kayo Nung si Tito mo. wala ka sa kaupo na kayo, sakit ang tiil. Sakit ang tiil, wala sa kanan party. Mapaputos sa kung lechon. Kayo malakat ako dayo. Bisan wala pa kayo kaabot ang iban nga, ano. Huwag pa nakasugod pang lasa ya, nagapadaan na siya. To ako, natukuran ng tiil sa lechon. Pag, di na ng tiil sa, aging kuha, to balatan ni ano to. Ginaunayan na to. Hindi nang ulo si lechon, di. Ay, ulo, pag dyan, yan. Yayan ako na sa, nagkikuha mo to siyang nag-donate. Amo na? Nag-donate ka pa. Nag-donate siyang lechon ko, ay mga ulo. Naka, wrong. Ang next direction boy, ang mga putos ni bala, mga gift wrapper, or usually mga taga-gifts paper bag. Wala ka na diya ginahaboy mo. Wala. Gina-recycle na yan. Ginahimo na yan. Kung may katuan ka nga birthday, ay ang paper bag, to lang hatag. Sa akong baligad, to bala ni action boy, bala. Ito gamiton ko kaya hatag ko to. Hindi man sila kilalahay. Isli lang card. No, isli lang card nan. Isli lang card. Amo na di action boy. Amo na ang isa, makabaton ka sa mga gift bags, mga gift ni sa nasulod sa gift bags. Yung isa tingala mo nga ang may ngalan ka sa babaw sina may pintil. May crush out. May pintil pen. Tapos hindi ka na iba, hindi na designan lang. Pawais-wais na lang ng Pinoy mo. Hindi bala daw okay man. Tiyan mo na ba lang nila, ano gani? Reduce, reuse, recycle. Nan. Triple R, R Hinyo. Si R duwa lang na Duwa lang na yan, perde siya. Tita Mary Jane Havellana, good morning. Yes. And of course, kay Karen Dira. Last si na lang. Ichigo Samson, pero may makunod aga pamati. O Rufi Libran, gali, good morning. Anay, Star Barangay Talok, ha? Sa kay Jose Pipito Grande, good morning, man. Oo. Kagangari, Action Boy. Ang sa mga Pinoy, amo giniya. Abi mo bala, do. Dali lang, ha? Ari siya, wait lang. Abi mo bala ng abroad? Miskan within the miskan within the Philippines lang. Kung magpuli gani ang imo sining pamilya, himata. Abi dire siya gaobra sa Bacolod, mapuli siya sa Manila. Pakitaan niya siya pa sa lubong. Nito wag sa lubong. Do OFW? Do suktor niya do obligado kagid bala nga magdala sang pasalubong every time magpuli ka. Amo ko na nagligad ba kundi nakalakat ko pag-abot ka balong ka sa maglalab lang wag gid sa lubong. Nag-ubra ko to. Nagasto ko kaya maganto to. Correct. Ang fashion boy. Nag-ubra ko to. Nag-ano ko to, nagkwarta nga pag-abot ko. Di mo pa sa lubong ko. Gani, no? Basta do obligado kagid bala. Basta abroad kaya. Miskan hindi abroad gani wag gid chocolate. Do pa. Palaligban, wagid ba lang nagbakasyon ka, no? Para matawa yung utok mo. Tapos paglagaw-lagaw mo sa mga, siyempre, dubaklan mo ng sinyo, bala, bisan ref magnet. Ay, si ano, nagtugon, to bala mo. Amo mo na galing kita man mo, hindi bala? May batasan man kita mo, hindi, bisan ikaw. Ako mo muna, basta makalakata sa ibang lugar. Gabakal kita yan. Yes. Gabakal kita, no? Para ipasalubong. Misal mga ballpen, lang daw may pangalan, bisan kinkantuan. It's the thought that counts. Sa una, sa Bagyo, sa una, kagi ka na nga dalaan ka. Anong pinakasikat sa Bagyo, abe? Strawberry. Strawberry jam. Muna? Ano be? Ang tao, so nang igurot, so nang sa sulod sa balading, lang pag-abri mo, gagawang pito-pito yun lang. Alam mo na ako na yung nakita. Wala ka nakita? Wala. Ay, ako na so sikat sa Bagyo. Buli lang to yung nakita. Kasi ako sila gagawang buli. Nang tao na sa sulod lang sa banga. Tapos na ano? Tapos ko ni Kabrihan mo. Gagawang ano yan? Gagawang ano? Ang pitoy-pitoy. Kagamay mo lang mo. Di ko dako yung gali. Kung dako ano? Putoy-putoy. Kabad si mo. Ang next direction boy, may harap at time. Last na lang Okay. Ang diri sa ato, action boy, grabe ang taste buds ng Pinoy. Like for example, ang pairing bala sa mga pagkaon, ang dinuguan, para isang tayo, puto. Ang kape,
Sausawan, Pandesal. ihugasan. Hugasan, Ang pandesal, hugasan. ihugasan sa kape. ang Kaya ang ihugasan, imnon. imnon. Yung muna lang nakatindok, kung sa Pinoy, kaya ginugasan ng pandesal. Oo. Hugasan nga ang ilang, inugasan na, inuman nila. Amo na dash action boy. Kag, lastly na lang. Actually, damo pa kita eh. Damo pa na Yes, ang Pinoy na miyan, isang free. Notice mo, action boy, Ma'am Balbi, minsan subong sa mga sa mga millennials, subong, Ma'am, kung ma-purchase ka worth 1,000, may free ka nga bag. Nga, ang bag tag 30 lang na, pero lauton mo, maka-free ka bag. Kaya doon ka namin sa mo feeling. May late sa libre. Oo. Sa mga free taste, sa mga etc. giveaway. Free taste na yan mga... Ang free taste, ginaabusar na yan sa Pinoy. Ginabalik-balik ko na yan. Sabi, ikaw naman tumalog. Duwa ako, aki, pagbalik, ako naman karoon. Kaya mananandamo pa na mga Pinoy. Ang Pinoy lang yung gurong kakao matyaga ko sa ginamos. Oo. Di ba? Araman sa iban nga. Sa iba naraman, pero ilan na iya, kuha na iya, caviar. Wow, social. Caviar na gilaya. Ato na ginamos, Ang ginamos pa na iya, ginalinas ang tiil. Ha? Ginalinas ang tiil. Ginalinas ang Ang ginamos na pala yung... gani! Wala na nagaguro sa mga action boy. Ara pa na, Ginabayaw ng iba, di ba? Papati lang ang ginabayo. Lakalain. Oo. Doon mo nagaling medyo doon maasin-asin. Okay. Tungkol na sa mga... Kakisado may garagumo. Kay may balas ng tail. No? Kalain. Actually, kadamo sa Pinoy nga daw. Pinoy dyan nga kung dito ka sa ibang nga pungsod. Pag ano yan, mahidlaw kaya mo sa mga ganay mo di sa Pilipinas. Action boy, ka-cute kid si mo today ko no kay si Papa kasi Mama nagapamate. Hamba, utoy-utoy kadla ko na si Papa kay Sir Boy. Kay ang bulong tapos yakwa sa tasa ya sang kapigin sulot. Kundi nagkalabasa. Ano naman? Nakakapagbabagabag. Nakakapagbagabagag. Sakto na. Kalay. Sa Pinoy lang na yung mga freebies na isa. Gina-freebies na sa kaya mo nag-expire na actually. Oo. May kilala ko actually. Pag grabe ko lang, tigil yung mag-atag yan. Ang dala! Dala! Hindi mo na! Hindi mo na dala. Hindi na makuha ko din ng kukudijuta yan. Hindi lang dala. Dala mo. Ay, wrong! Ay, 2 years ago pa na 2 years ago pa na gina-expire. Wrong. Naman na. Sige lang anyway. Ang sakit ang ano ko sa kadasi mo. Dali ka, si Guglielmo Laurel E. Diamante bala, alias Ike, actually taga Pantalandaan, isa sa Barangay 1 Nigaran, pero gapuli da sa Purok Sam Fiona, Barangay Villamonte, Bacolod City. Gina-paaksyonan ka, liog report ka sa Bacolod City Parole and Probation Office number 2, room 302, 3rd floor, Hall of Justice, Bacolod City, sa Abril 16, Biyernes nga adlaw. Hulat kami sa imo, alas 9 sang aga, tugtog, alas 3 sang hapon, pero tingulat tayo, Diba? Alas 9 sang aga, hasta alas 3 sang hapon, naton ka, importante, gini kayo. Guglielmo Laurel E. Diamante. Guglielmo. Sa mga nakabati dahil, yung kuhit sa iya. Ang balagan nitong Gog, report ka to kuno sa Parole and Probation Office number 2, hulaton ka sa Biyernes, Abril 16, alas 9 sang aga, hasta alas 3 sang hapon, hulatay na sa imo. Tanay ba? Actually, ini sila gani ang Parole Probation Office ni half day lang sila kon Friday pero hulaton siya hasta alas 3. Halin na kay Ma'am Genevieve Garucho, ang Chief Probation and Parole Officer. Sige, okay? Okay na kita. Sige, ang iban daw walang alang kita. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon, ang inyo naman din ng news team. Action Ida na boss. Kag-Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod Action Radio.